mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Sa tamang serbisyo. Radyo. Today is Thursday mga ka-aksyon. Webes na Webes kita nga pagpangalagad rin sa inyo panatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Today is June 2, 2022. Panaton man balikan na kay Sayang sa Pungsod Pilipinas. Ang aton mahalalon nga maragtaas. Sa subong nga adlaw mga ka-aksyon, sang tuig 1879, June 2, 1899, kung nagapamati kamo sa inyo naman nga leksyon sa Araling Panlipunan, inyo ginini madumduman ang bantog nga Malolos Congress. O kung naman yung maka-aksyon ng pagdeklarar sang giyera kontra sa pungsod Estados Unidos. That's June 2, 1899 mga ka-aksyon. Amo na kung nga api ma-importante gid man no, ang ining adlaw para naman sa mga Pinoy. Bangod sang June 2, 1899 sa nasilingkunan nagdeklarar sang giyera kontra sa Estados Unidos sa pagpanguno sang presidente Pedro Paterno nga naga-issue sang Proclamation of War o kung pagproklamar sang giyera mga ka-aksyon. Naibaluan antes pa man ang proklamasyon pila ka mga giyera ang nagluntad na sa tunga sa puwersa sa mga Pinoy kag puwersa man sang mga Amerikano. Base maka-aksyon sa pila ka mga maragtas o kunabi nagsulat sang kasaysayan sa Pilipinas. Ang iningation sa Philippine-American War kung mas kilala sa Philippine War of Independence o kung ang Philippine Insurrection nga nagsugod sang 1899 kang naglawig tubtob 1902. Isa ka armed military conflict sa tunga sang pungsod Pilipinas kag Estados Unidos nga nagsugod mga ka-aksyon bangod man kag rather nagsugod kag amo ang nagtugas sang First Philippine Republic. Kag mo man ni maka-aksyon ang naghatag sang simbolo nga nakakuha na sang demokrasya kon kahilwayan ang pungsod Pilipinas gikan sang kamot sang mapinuguson nga mga kolonyalismo nga nagsakop sa pungsod Pilipinas ang mga Amerikano. Ang mga Pinoy sa idalom sa liderato ni General Emilio Aguinaldo wala nila ginbaton mga ka-aksyon ang annexation sang Pilipinas kag nagpaningakasugid nga depensahan ang ato naman nga kahilwayan. Sa pagsugod pa naman ka-aksyon, ang mga Amerikano ang naghatag na asuno sa kasaysayan sang malain nga pananawan sa mga Pinoy kag wala nila diri ginkilala ang ginatawag naton nga independence blah o kun ang demokrasya, ang Philippine Independence matapos inigin deklarar ni General Aguinaldo sang June 12, 1898. Amo na maka-aksyon man ang rason kun nga nangin medyo maduguon ining ginatawag naton nga giyera sa pagdeklarar Proclamation of War sa tong Malolos Congress mga ka-aksyon. Pero kabalo ka mo maka-aksyon bisan nga pertigid ang disadvantage sa bahin sa mga Pinoy kay by this time wala kitaya sang nagakaigo nga mga armas nga ginagamit agud pangontra sa mga Amerikano. Kamuda naman kita medyo ulihi kita maka-aksyon sa sibilisasyon sa kamusina nga mga tanion, uli man kita sa advancement sa mga teknolohiya kag pila ka mga materyales. Pero sa gihapon nagpanikasugid ang mga Pinoy kag sa matapos ang 3 ka tuig aton na lang puwasan ang pagpanghangkat.
kaga nakuha naton ang ginatawag nga demokrasya. Amo na makaakson ang kamaragtason sa sining adlaw June 2 para sa mga Pinoy. Ini nga pagdula na o kunabing pagsugod sa aton nga pagkuha sang demokrasya batok sa mga Amerikano. Tandaan naton nga kasaysayan sang pungsod Pilipinas ang isa sa pinakaimportante nga butang nga hindi dapat naton pagkalimtan. Dalon naton sa kalipayan o kon sa kasubo man. Mayang hapon akong inyong alagad sa Kahanginan Aksyon, John Diaz, kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Anano bla makaakson ng mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa atong pagpangalagad subong hapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Radyo. Ibalo naton karon ang balita gikan naman sa Bacolod City Government Center kadulong sa aton Action Art Tayhupon ordinansa nga nagarequire sang mandatory COVID-19 testing sa mga persons deprived of liberty aprobado na sang konseho. Balita naman karon sa patrol. 501 ka mga individual arestado sa ginpatigayon nga birada si Mana sa Western Visayas. Ang katapos ang Philippine Army ang may pagpayagman kaginsiling nga masobra na kuno sa 50% nga mga rebelde kag sining mga supporters nila ang nabuhin sa katapos ang CPP-NPA sang nagsugod ang mabakod nga kampanya kontra insurhensya. Sa mga balita nasyonal, testigo, nagkambyo ang mga legasyon bato kay Espinosa kag kay Senadora Laila de Lima. Mo ginisiling ko daw, 544 milyones pesos ang ginasuspetsuan Shabu na kompeskar sa duha ka separadong operasyon sang PDEA sa Cavite. Chinese envoy nag-courtesy visit kay PCG Chief Abu. Standardized salary sa private ka government hospital ginapanawagan sang grupo sa mga nurses sa pungsod Pilipinas. Kag utang sang Pilipinas nagdangat na sa masobra 12.76 trilyones pesos. Game 1 sang NBA Finals bantayan buwas nga daw. My God, I hate drugs. Ang tanong ko, handa ba kayo para sa akin? Offensive rebound. The Bielitsa from way downtown. Got it! Oh my goodness! Dug out by Looney. Gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Reklamo kasi sir dun sa ibang kapitbahay niya na nagpapaputok din siya ng baril and yung Governor nag-issue na siyang plan or implementation plan regarding the preparations for the rainy season, no? May coordination na kami na mo si Police Major Leo Stopa sa ibang nga unit diri sa Metro Bacolod sa pag-verify kag pag-check sa sining Hyundai Accent nga muini ang isa sa lakyan sang biktima sa kinadigar nga pag-abdak kakainas ang kagahon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time das 4:55 na. Radyo. May nga po Luzon, Visayas, kag Mindanao. Salawat, welcome diri sa ating pagpangalala diri sa Action Reports Afternoon Edition. Subong hapon magadulong kita sa pila ka mga bago, mga dalagko, mga balita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters. Fielded na sila tag sa kami areas of assignment. Dugay-dugay balo nato na pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Mangin kaupod nato ng ato naman nga Patrol 2 ang Crosswind Patrol. Mangin kaupod nato makaaksyon ang puwersa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back siya piloto sa Patrol Aksyon Ninyo Bugina.
Padayon man ang atong pagbantay sa pinakauling mga balita national, balita international, mga breaking news flash report. Sa News Center nagabantay sa gihapon si Aksyon ang Defensora. Dili naman sa may Studio A, sa ato naman yung Master Control. Upod nato na puwersa ni Aksyon Henry Espolgar, kag Aksyon El Rey Dotilios. Sana siling naman yung kaupo din ako tuptub naman na size ang tak na subong gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Radyo. Karon mga ka-aksyon ato ni Baloon, ano ba na mga pagkabutang? Mga basic commodities nga nag-adjust ang presyo mga ka-aksyon. Ngayon kaupo nato ni sa naman ka-resource person gikan sa Department of Trade and Industry. Kay bati ko ang presyo sang tinapay ko doon nagamahal. Dungan sa pagmahal, dungan man gamaya. Dili mo kini mabakit anto ang matutuob na maka-aksyon nga ginatawag na rise and fall. Nagdako ang presyo, naggamay ang itsura. Let's see maka-aksyon anong ginanantaw diri nga rason kung nga sige gihapon ang pagsaka panaog sa presyo sang mga balaklon. Ilabi na sang tilapay maka-aksyon hindi lamang diri sa Negros Occidental mahimo kag sulad sang Bacolod bisan pa sa iban pagid nga mga probinsya sa pungsod Pilipinas. Oy, sa tanandra nga mahuyugod man sa hinampang sa NBA maka-aksyon. Mayara ko sang good news para sa inyo. Bukas nga adlaw hindi nyo gid pagkalimtan magbantay gid sang special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod sa Game 1 sang National Basketball Association. Kung maka-aksyon magabaligayan kita sang special coverage alas 9 ang tak na buwas sa aga. Diri sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Inyo bantayan nga man. Kaya may papremyo nga ipanagtag ang Aksyon Radyo Bacolod kung nagapamati ka lang. Simple lang. Kaya kinasan dapat nga ubrahon mga ka-aksyon, mamati ka lang gidya. Mamati ka lang, lantaw ka lang sa aton nga Facebook Live. Wala na duruga mo. Kung maswerte ka kag mapilian ka, kundi congratulations. May papremyo, may GCash. O kung pwede man siguro kung load ina, no? Pwede man kinana ka ulo adjust mga ka-aksyon. Pero ipanagtang na naton boss nga adlaw. Gani tutok na kamo diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay managtag kami sang papremyo mga ka-aksyon sa mangin madinalagon sa ato naman nga special coverage buwas nga adlaw. So hindi nyo ginina pagkalimtan. Hindi kamo magalin mga ka-aksyon para kamo ang mangin madinalagon. Kay ti ko na maulhi ka, kundi way kay gidsan sa magdaog buwas nga adlaw. Radyo. Buwas nga adlaw, it's gonna be between Golden State Warriors sa Western Conference kag ang tiglawas naman sa Eastern Conference among Boston Celtics. Di magsiling ka nga daan Golden State Warriors way back 2015, 2016, 2017 pa porte gini ka baskog na team. Of course, sa gyapon ginapangunaan ni Stephen Curry. Si Thompson ara mandra. Draymond Green sa gyapon ilang coach mga ka-aksyon si Steve Kerr. Ang assistant coaches nila perti man kabakod gadaan kag ka mga veterano. Di perti man ang opensa galagabong ang agi. Ang depensa raman. Ilabi na kon doga panginit na si Draymond Green. O hindi mo mapagalimtan kung depinsang pagambalan. Dra expert man si Ime Udoka ang coach sa Boston Celtics mga ka-aksyon. Perting mga pinasahay ang ilang setup sang ila dra ngay nampang ang game plan nila. Ilabi na kon magsiling ka adjustment ay katahom katanda mag-adjust nga daan sang coach nga si Ime Udoka. And of course mga ka-aksyon ang ila yung gagapon nga roster ano Japon no? Stick Japon. Kompleto sila Japon. Ara Japon si Jason Tatum. Damos lagyapon na ka-aksyon plus no si Al Horford na mas nagmayo pag ilang depensa yung subong. May harap pag sila daan nga mayo man nga sentro. Do kompleto sila subong. May mga backup centers, may harap sila si Marcus Smart. Harap gyapon pero te magdepensa ng point guard. Isa magtira man kung di boy nason man ga binulasot man ang agi.
Gibas ng taon tani, no? Kay sa dito sa conference, sa Western Conference, ining Golden State Warriors, ginpirde aning isa man ka offensive-minded team nga Dallas Mavericks. Sino maglaom nga mo itong mga resulta sa hinampang nga porte nito ng bakbakana nila sa Western Conference? Ang Dallas Mavericks ginlutos ang Golden State. Dali naman sa may Eastern Conference, dutayan man yung dahil matugaplak man tani, kung abdi na plus start to sa gusto, ang kay home court pa to tani ka Miami Heat. Tinaperdi pang Miami Heat kontra naman sa may Boston Celtics. Apat naman to abanse sa Game 7, Blamong. Amo gina, bilog ang bola. Nato mapaktan kung sino mangin madinalagon. Ilang taon tani boss in between Golden State Warriors kag Boston Celtics. Kamo dira nagapamati sa Transistor Radio, hindi ka mo magkabalaka. Idulong namon sa inyong pinakauling latest update kag anong kakatabo dira inside the court. Buwas sa Game 1 sang NBA Finals. Special coverage diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:02 na mga ka-aksyon. Ibalo nato ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ang pinakauling nga lakat sang trapiko. Nag-ulan kaina. Kaina mga pasado las 2. Naari kami kinaibi magalona pabalik diri sa Bacolod. Nagabundak ang ulan. Mga around 3 pasado na alas 3. Dito kag daw nag-uluhalaw sa gamay. Pero sige gyapon mga ka-aksyon ng pagpanalithi. Makalulu, ning wala dala payong, wala dala sang kapote, wala dala jacket. Iban nga daan may klala kung nga nagasulay bla sa ulan, kadelikado sang tangkaso. Kamusta man ang presyo sang gatong? Let's check ang pinakauling report update sa aton. Gikan naman sa Patrol 2, we have Action Zil Minervo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, mayong hapon. Action dyan, magalumo ng hapon. So, diri kay subong live sa maya downtown area. Kundi makitaan natin diri subong action dyan. Yes. Nang medyo matraffic na gid. O kanang lakat subong sang trapiko is medium to heavy na action dyan. So, sa diri nga area, no, pag usoy natin halin dira sa maya dalan sang Lacson, no? Grabe na kadamo sang salakyan ang nagapakadto pa kari sa diri sa may dalan San Sebastian kag Rizal, which is isa pa gid nga naga-cause sang mabughat na nga traffic is ini ang mga salakyan balang nga wala sa proper parking area nga initani ang dalan nga dapat malabyan pa sa mga jeepney, mga motorcycle no ginaparkingan kag Buot silingon Action Zil from area sang Lozoriaga perti nakalaba sang trapiko sa mga salakyan naga-terentere na sila. Correct action dyan, no? Kadamo sang salakyan na nga nagapakadto pa kari, especially ini ang mga private vehicles gid nga halina sa ilang nga mga ulobrahan. Kaga diri sa maya downtown area daw pagchekyar din namon kag pag-obserbar siniba na sa mga spaghetti wire ni action dyan daw naga tunton na gid, no? Delikado gid ang katama. Which is gani, no? Speaking of Action Zil sang spaghetti wire, paglabay ko kasi nga hapon, mga around 3:30, dari sa may area sang Rizal. I don't know, ma-check mo karon ha. Rizal, Lacson, naglabay ang isa ka truck nga, ano na bilang iyan, na bilang kagasolin, ang truck na, ang delivery truck nila. Nasa gaay, dinadang dako-dako nga kable sang cable wire, naguro kong kuryente, sa intersection gid ka Rizal. Rizal, Lacson. Kaya mo naguro, speaking of spaghetti wire, dapat gaala na sang nagakaigong aksyon, kikadlag ko ka sa lakyan galusot diri sa Bacolod nga daan na nagaloy-loy lang nga nagaloy-loy damo na di area. Diyan mo na daw kakatabo nga daan sa downtown area. Correct. Diri sa maya isa ka mall diri bala no, spesimente sa maya Gaisano area ayon na action dyan. Which is delikado na gid katama kay daw pila na lang ni ka metro kung imo isip-isipon daw 5 meters siguro daw matunto na sa may semento ini ang mga spaghetti wires, no, which is kung gabing hindi ini matalupangdan sa mga motorsiklo pwede ini sila mga salawid di kag base kung mahigot sini ang ilang ulo pero sa nga natabo dira sa isa ka eskwelahan malapit sa may plaza action dyan, no, which is sa nagliligad to mayara dira na sa lawid yang iyang aliog mahigot gid sa may wire sini sa mga wiring sang
mga telecommunication. So sa subong diri nga hapon no makit-an ginaton kag ma-checkyar nga ang lakat subong ka trapiko no medyo mabugat na gito kon medium to heavy nakaga subong nga sa pag-checkyar man naton action dyan ini ang presyo bala sa gasolina no so hindi mag ukon sang fuel no kay subong sa aton nga pagkabalo mas taas paya presyo ini ang krudo no kaysa gasolina which is nagaaragay man subong ini ang mga may private kaga miski na ining mga jeepney drivers kaga subong nga adlaw do wala man sa nga pagbag-ugid pero nagalain-lain siniya ang ilang nga mga presyo kay depende man ni sa mga gasoline station mo sige eri sa pag-checkyan naton ang gasolina mayara price nga 71 to 76 samtang ang krudo mayara 75 pataas na pero wala man sang mayara nag 82 no nga pila ka mga gasolinahan diri sa maya syudad sang Bacolod action dyan. Okay, pero ti kamusta ang aton area sang plaza? Gagutok ang mga salakyan, ang mga baligyan ara gyapon. Yes, correct action dyan. Sa gyapon ini ang mga sidewalk vendors. Kasubong man ini ang mga salakyan. Amo to kaginang nasambit ko dira sa maya dalan sa San Sebastian kag Rizal. Medyo malawig-lawig ang salakyan nga naga-parking which is naga-cause gid sa mabugat nga traffic kasubong nga hapon kasubong man sini sa mga sidewalk vendors diri bala no sa may downtown area rin makita taman si Manong sa nga nagliligad daw gin pang pakalino di sila no kagingaan sila sang ila gid sa tani sini nga baligyaan kay kabudlay man nga magalabay-labay diri sa may sidewalk sini sa downtown area sa mga malls diri bala nga medyo magutok kag daw hindi nami ang passes sinisang mga tao. Pero Kabalo ka action Zil, may road clearing program na ang DILG. Ang problema sa aton, may layi kita sa sugod, gaarang ka, ga-agresibo, ipatuman ang layi, ipatuman ang programa sa sugod lang. Pero sa ulihi, kung wala naman lang, pabayan, ang guaya sina, compliance lang. Ang na problema kay ang mga layi naton, ang mga programa naton wala sa unto, wala gadulot. Subong balik naman. Kay kumo man nag-eleksyon ng ligad, pinabayaan lang, kaya hambal sang iban, yadi pa man. Maganda action dyan, kay tini ang mga sidewalk vendor, kung ibutan gini sila sa ginasambit o nga vendor plaza, syado dito kahulong doon. Tingin rason sininila, hindi sila masyado makabenta. Pero ini ang sabahin naman sinisang naganilabay, no, which is ako nga paminsaron, ta medyo masabad, yun man action dyan, ka nagliligad, gani, ining mga nagabaligya, kasinggit, sa niyang baklo na ubos, ining ila, garagaak naman sanas, kano para hapos sa ila magdalagan, sa magdinakpanay na sang nagliligan nga tuig pero sini no kabay pa nga ipatuman naman ni liwat no nga may clearing operations liwat kaga ini ang mga salakyan gid bala nga wala sa proper nga parking area which is mabudlay sa mga nagabiyahin man nga mga jeepney action dyan. Amo na kay ti ang mansanas garagaak, ang tiyan garaguok man. Kay ti pigado man mong kundi kay nga daw man ang iban baligya. Gali mo lang abla. Dapat there should always be what they call political will. Kung gusto nagaan lugar ng tsakto nga makabaligya na sila, may ara na, mapangitaan gina. All we need to have is a government nga may political will para magaan na sang tsakto nga pwesto. Kay, ga-cause gid ba na sa traffic dira sa area sa Araneta mong? Insakto gid action dyan kay ang mga tao nambis ka magambal sila kay hindi sila makabenta pero kung gusto sa mga tao nga makabakal sinisang ginabaligya nila manultol giniya sa ila so amo na ang aton nga ginaasahan man action dyan no nga ini ang mga nagasabad di o kon mga sagabal gid bara sa mga alagyan so dapat ipang clear gid ini no para likaw man sa disgrasya nga ginatawag action dyan. All right. Action dyan, situational report nga gikan sa patrol. Inisi action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol Action Nino Bugina. Ang baganid rin ni Ma'am George Gargasirano dira sa may Sea Breeze Balacono Damping Hotel halos ara na sa atop sang salakyan ang nagaloy-loy nga mga spaghetti wires.
Wala siguro, timayo man kaya do may plano man kuno masulod nga administrasyon aksyon do may plano man sila parte sinidre. Hopefully, no, nga masulban na kay paglabay ko sa may timing, kapatabok ko sa intersection point, ang isa ka truck lang nga kargado sa gasolina, sinagaay diyang 40 ka dako nga spaghetti wire sa mga kable, kinulbaan ko, kaya bako basi magpisik bla sakon dampihaw. Kaya mo na dapat, no? Dapat gida siguro gaan ni aksyon kay kadelikado sa nga mga pagkabutang. And speaking of problema, nagabaligya dira, ari isa ka alatubangon sa publiko. Eh do may mga balita kita, do may mga price adjustment naman sa mga basic commodity, mga kaaksyon. Gadungan sa presyo sang gasolina, bla, sang gatong. Way back 2016, before mag-end ang previous administration, ang presyo sang gatong aralan sa 20 pesos sa kada litro. Subong kalabot na kita, subong 70 pesos. Pwerte nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ano na, pagbalik nato na, pabatiin nato ni na ang manging kaupo naton diri sa Aksyon Radyo Bacolod, ang atong resource person from Department of Trade and Industry. Dili sigapon sa tumang nga pagpangalagad sa Aksyon Radyo Bacolod, mga kaaksyon. Magkabalik kita pagkatapos gidamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gain-insindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Sa Radyo Philippine Standard Time na 5:25 na. Mayang hapon ng dara kay Ma'am Christine Miñez Villalobos, good afternoon. Sir Alex Fuentes, mayang hapon man. Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Georgia Gargasiran. Sir Ray Barrioga, mayad nga hapon. Ma'am Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. At Tia Kim Eriman. Oy, si Ma'am Ana Senoro, mayang hapon. Nong Vicente Canacion Similiano, Action John Monitor lang sa kunusubong hapon. Marivic Higan Talavera, good afternoon. Mga ka-aksyon, may report nga nagasiling nga may aras ang adjustment sa presyo sang tinapay mahimo naman. Ini sa mga bakery bangod man sa pagtaas sa presyo mga ka-aksyon sang harina sa merkado. Galing kay of course, may iban man nga mga produkto nga nag-aapekto man mga ka-aksyon sa presyo sa iban pagid nga mga basic commodities. Mahimo lakip na diri ang nagapadayon nga giyera dito naman sa Ukraine, sa tunga sang Ukraine, kag Russia. Kalakip na diri mga ka-aksyon na apektuhan sila direkta abong presyo sang gatong diri sa pungsod Pilipinas mga ka-aksyon. So check naton, diri ayan sa Negros Occidental, particularmente na sa syudad sang Bacolod. Ano ayan? May harayan sa pagbago based sa monitoring diri sang aton nga mga otoridad in term presyo sang balaklon ang aton nga paghambalan. Kaupod naton sining hapon mga ka-aksyon ang DTI Negros Occidental kag amo siya nagapamuno sang Consumer Protection Unit. We have Mr. Romel Amihan sang DTI Negros. Sir Romel, good afternoon. Si Action John Diaz, Action Radyo Bacolod. Action dyan, may hapon si mga tagpalamati. Yes, Sir Romel. Thank you so much for joining kag sa mga tiyempo subong hapon. Very basic lang gid, Sir Romel, ang luyag ko nga pamangkoton sa imo. Kay of course, may ara na sa pagsaka sa presyo sa iban nga mga balaklon. Diri, Sir Romel, sa Negros and Bacolod, ano ang balantayan? May ara yan adjustment, masaka, manaog ang mga basic commodities? So, action dyan, again, Sir Romel? Sir Romel, again, medyo choppy. Sige. Sir Romel, again, ano to gani? Nagakandak ka mo sang? Regular monitoring. Sige, balikan natin. I-check natin na biliwat ang linya ni Sir Romel Amihan, mga ka-aksyon. Medyo choppy ang sulod ni Sir Romel. Let's try abi, Sir Action Hand. Possible pwede sa telephone or kung ano abi. I-try na to, no? Anyway, kay tiamo na maka-aksyon, no? May mga update diri ang Department of Trade and Industry. Action gani sa pasty bread, no? May ara sila sa adjustment. Gi-report pinaagi sa itong mother station sa DZRH kay may ara 4 pesos nga pagsaka sa presyo sining mga tasty breads, mga ka-aksyon kag iban pa nga mga balaklon. Ang ginatulog yapon nga rason among padayon nga giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia nga nakaapekto sa presyo sang gatong. And ining presyo sang gatong ini maka-aksyon ginatawag ni naton nga domino effect nga nag-aapekto man ini sa iban pagid nga mga balaklon. Kanya lang sa transportation. Kay remember, kung mag-ubra ka sang isa ka ingredients o kung isabi ka butang, isa ka pagkaon na kinanglan mo na i-transport. So gastuhan mo ang gasolina, domino effect ni siya. Magsiling ka domino effect, ang tanan nga butang nga may koneksyon sa isa ka butang maapektuhan. Naamo na sinitag naton nga domino effect. Meaning, pagsaka sa presyo sang gatong, ang tanan nga nasalakyan, ang mga salakyan apektado man. And ang mga salakyan ginagamit sa pagtransport sa iban nga mga balaklon. Balikan naton Sir Romel Amihan, sir. Salawat, ano to sir? May ara kamo sa ginakandak nga activity in relation to this one? Action dyan, siling ko, ang DTI Negros Occidental, nag-conduct na sa regular weekly monitoring. Okay. Sa mga cities, no, sa aton probinsya. Okay. So, like in particular, diri sa Bacolod City, may mga DTI monitoring officers kita na regular naga-conduct ng monitoring sang basic necessities and prime commodities nga under sa jurisdiction sang DTI. Okay. So far sir, kamusta? May nag-adjust, may nagsaka or the same lang yapon? Again, check ba lang amon diri nga nga record. So like last week, compare na to nga aton nga monitoring data 2 weeks ago, a week ago. May ara sa mga pagtaas sa sa balaklon sa basic and prime commodities. Pero gintanaw ko kung i-compare naton ang presyo
ang prevailing price sa mga business establishments nga ginamonitor naton, pasok man sila action dyan sa aton nga SRP, Okay. no, or suggested retail price. Okay. Sir Romel, can you please makatag-ayan anong mga example, sardinas, noodles, mga basic may ara sa adjustment? May ari diri, no. So halimbawa sa sardinas naton, hindi lang ko guro mag-mention sa sang brand, no, sa brand mga lang. brand sang items, no, like diri sa sardinas may isa ka item diri nga like ang last week ang monitored price 16 pesos and 50 centavos. Okay. A week before that, ang presyo 15.90 na 15 pesos 90 centavos. Okay. So matanaw naton nga may 3.8% nga pagtaas, pero ang aton nga SRP 16.75 action dyan. Okay. So meaning, ang prevailing price nga 16.50, mas nubo pa sa gani sa aton nga SRP nga 16.75. Okay. Okay. So sa sa sardinas, diri like may-ari kita diri condensed milk, no? May-ari diri item nga ang suggested retail price is 38 pesos. Okay. Ang last week nga prevailing price 38 pesos man. A week before that, ang price is 32.25, no? Okay. So kung makita naton, may pagtaas nga let's say mga 17 or 18%, no? Nga pagtaas, pero again, pasok siya sa SRP nato nga 38 pesos. Okay. Noodles. Oo. Noodles. So noodles babo kada mo sa aton mga SKU, so gina-monitor naton action dyan mga 200 280 plus ni no kasta keeping units at 218, no, 218. So noodles may diri brands ang noodles ang iyang SRP 8 pesos and 10 centavos. Ang last week naton nga monitored price 7 pesos and 65 centavos. And a week before that, 7.90. Meaning may pagnubo sa gani, no? By about 3%. Okay. Okay, no? So 7.65 ang prevailing price versus sa SRP na to nga 8 pesos and 10 centavos. So may siya, may pagnubo or no? Nubo siya i-compare sa aton nga suggested retail price. Ano pagid ang mga basic gid Sir Romel nga kinahanglanon gid sa public nga itlog mayara man sa increase? Ang itlog na action dyan yan sa hindi namon jurisdiction. Okay, Yakadar. DA. Agriculture. Okay. What else? Bottled water. Okay. Bottled water may na notice ako diri nga may pagtaas 500 ml na distilled water. Ang iyang SRP 16.25. Ato nga monitored price last week 16.25. So Okay. pareho sa SRP, no? But a week before that, ang prevailing price 15 or 15 pesos. So from 15 pesos to 16.25, may increase siya nga 8%, no? 8-point-something%. But still again, pasok siya sa SRP. Okay, buot silingon na Sir Romel, generally, ang iban nga mga basic commodities may arag isang pagsaka sa presyo. Comparing to a week before. Yes. Okay, pero not so much gurong hindi tadto kadako, no? Yes, action dyan. Kag wala man problema kay inang compliant ang mga business establishments nato diri sa Bacolod City as regards to SRP. Okay. Sir Romel, do you have an idea regarding sa harina ni Bla? Inyo pa ni di ba ang harina nga ini? O ang harina ginamonitor man sa sang DTI. Oo. So makita naton ang may movement man sa presyo last week versus 2 weeks ago. O may ara sa pagtaas sa action dyan. Okay. Ang iyang increase it ranges between 3%
up to 6%. Okay. Mhm. And how much Ano, is the... very minimal ang pagtaas. Mga how much ang SRP supposedly sa Harina, Sir Romel? Actually, wala na sa SRP action dyan ang Harina. Okay. Ang may SRP lang na iya, ang basic and prime. And prime. Commodities. So basically, Yeah. Anong inyo paglantaw, Sir Romel, kung kamo paglantawan on the part of the DTI, may mga pag-increase subong sa presyo sang pila ka mga basic commodities? Oo. May pagsaka sa mga presyo bangod sang siyempre may ara kita ginatawag ng mga external factors, no? Okay. Na dapat i-consider ba naton, like kapinta ko ng mga manufacturers bala apektado. Kaya ato na action dyan ginamonitor ang mga lang niha, mga retailers Yes, o mga yes. business establishments, no, nga kung sabihin dira nagabaka lang aton mga konsumidor, no. So once nga may increase ang manufacturing cost, automatically ang acquisition cost sang mga retailers naton mataas man na. Okay. And most probably, usually mag-increase gada ng presyo sang gatong, Sir Romel, no? Affected man kay transportation is Correct. part. Yes. Oo. Anong advice sang DTI to the public because there's an ongoing or gasigi abi saka ang presyo like sa mga sardinas, mga noodles. Anong inyo advice sa consuming public? Oo. Sa mga konsumidor naton, siguro maging vigilant lang kita, no? I-check naton ang presyo sa mga basic necessities and prime commodities. By the way, may ara kita galing application bala action dyan na pwede din siya ma-access sa Yes. ating mga consumers, no? Sa diin makita nyo dira ang presyo sa mga nagkalain-lain nga mga balaklon diri sa Bacolod City. Kumbaga may option man ang mga konsumidor kung diin sila pwede makabakal. Kaya dira sa aton nga i-presyo, no, i-presyo nga application, ma-check nyo dira ang prices kag ang mga business establishments nga pwede ka mo makabakal sa mga relatively barato nga mga items kaya pwede ka maka-compare mo, no, kay dira sa i-presyo nga application makita mo dira, ma-check mo dira kung sa diin nga mga balaligyaan, sa diin nga mga retailers ang may barato nga mga nga presyo sa mga items naton. I don't know, ikaw may ara ka na? Yes, may ara ka na i-presyo nga application? May alala ko kay remind ko ni Ma'am Rachel no Fable last week. Oo, pwede kita na maka-download, no? Sa ating mga konsumidor, bala nagkamati, subong pwede ka pa na maka-download. That's e-presyo, no? It's available E-presyo. sa App Store or sa Android available man? Android action dyan. Okay. So, ano na siya, no? Daan na nila makitaan. Even in Negros can be accessed kung ano doon ang mga location. Yes. Okay, so very good rin, no? Tahom, kay at least may ara na sila, Sir Romel, sang giya kung na diin sila makadto kag bulubahado ang presyo. Yes, ma-compare nila action dyan. Ang prices. Sige. Sir Romel, thank you so much, Gid, sa mga time subong gid lamang hapon. Thank you so much from Action Radio Bacolod. Sige. Madami yung salamat action dyan. Thank you. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naka-aksyon na batian nato ng ato naman nga resource person sinigid ang mga hapon from DTI Negros Occidental, Mr. Romel Amihan. Tiamo to, iyadragin payag mga ka-aksyon nga mayara gid man sa paghulag. Ilabi na sa presyo sa pila ka mga basic commodities, presyo sang sardinas, nagsaka presyo sang condensed milk. Ang gina-identify lang ding dumi amo gini mga significant nga increase, noodles, and then mayara mga ka-aksyon sa may bottled water. Ang noodles kina-aksyon nagdubo pero centimos lang. No, around mga 30 or 25 centavos. Ang gid sinidri ang harina, kahit yung harina mga 3% to 6% ang ginsaka sa presyo. Kaya ang tasty bread kuno ang balsang grupo sa mga bakers, do may saka 4 pesos sa kada tinapay. Or kada na nila putos ang tasty bread. Pertigid, no? Pertigid ka. Mantika pagid is another thing, no?
Dahil kitido, hindi to nila guro sakop ang mantika o na-identify. Pero mo ginatanan usually, no? Ang itlog tiya man ka Department of Agriculture. Pero hopefully, no, maka-adjust. Hindi ta magpag-usab lakis asang pamalaklon kundi kinanglanon kay gasaka nga ng presyo. So dapat tulo tipid-tipid ikaw budget kag dapat sang husto magka-aksyon. Mayo man to gani nga advice si Romel Amihan nga for those nga nagapamalaklon bala. Kung ako sa inyo, pwede nyo naman download ang e-price to nila. Ano to? I-remind na sa karon liwata. Kay paraming ara ka mo maka-aksyon sang guide nga daan kung diin nga mga establishment nagabaligya sa kamo sining produkto kagamo sining ina presyo, at least may ara na ka mga daan plano. O may budget plan na ka mga daan maka-aksyon kung kinahanglanon. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:40 na. I-check nato ng report naman gikan sa Bacolod City Government Center kay Aksyon Art Tayhupon. Ibaloon nato na lang ni diretso ang detalye sa ning iyang report na kung sa rin ang ordinansa kuno nga nag-require sang mandatory COVID-19 testing para ni maka-aksyon sa persons deprived of liberty o kan PDL. Aprobado na sang konseho mga ka-aksyon. Required naman sila kasi ginabisitahan man sila kung kaisamong sang ilang mga himata sa kaboy mga ka-aksyon. Let's check ang report gikan naman sa Bacolod City Government Center pod kay Aksyon Art Tayhupon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Art sa report, mayang hapon. May hapon Aksyon John Idol. I-presyo to gali, may ara i-presyo application bagulong ko balo ba? Oh, may i-presyo at least drabla sa may Poseidon's Best. Para daw hindi magsaka ang presyo sa Poseidon's Best, Aksyon Henry. Lantaw na sila sa may presyo daw kay para post bla sila o kabalo ka kanami daan da sa ilang batsoy bla. Dason libre ka. Ay! Wala, lang yung konsina ni Kiraw ang pod mo. Yawa ka na sa batsoy. Hindi, kay si Aksyon na ni Kiraw, ang ipaluto, hindi batsoy. Ano? Ang pispis ko diyang lovebirds, ipadubo eh. At ika mahal na iya, pila nga daan ang bilog sang lovebirds na kung ipadubo mo? 400, why pa na mga mantika. Yan, ano ni si Aksyon na, nga damo sa lulutuon, yan ang lovebirds ko di. Kutro man ang manugbantay ni Mrs. Hatman? Isiling niya magkutong ko aday si Madam Kundi. Mamangkot. Dumay. Hindi pa namangkot sa gid. Siling niya pila ko ta ang duha ka pispis ka adobo. Ati okay lang. Nagkakatabo ginagali Gakatabo gina. Oh, ilabi na kung ga init samtang ga ulan. Gani man. Pero ang maayong balita dire kay at least may kang tanan gyapon bala sa ginahimo nga measures ang city in order nga i-combat ang padayon nga pamahog sa COVID-19. Although nga ikapon daw zero ang Bacolod kung case ng COVID-19, ang isa di reaksyon dyan sa mga development nga may aragin pasar ang konseho paagi sa gin-author nga ordinansa ni Councilor Al Victor Espino nga ini nga ordinansa ang patuman sang mandatory no nga pagpaidalom sa COVID-19 testing sa isa ka person deprived of liberty o kung PDL. Inang mga preso bala nga iga-remit sa mga pasilidad sang BGMP nga sa rin antes kay sulod dira as part sang safety measures nga ginahimo sang city dapat nga magpaidalom o ipaidalom git sa COVID-19 testing. In order nga kung may ara sang magpositibo, may nagakaigo man nga facility nga temporaryo hamtangan nila sa sulod sa sining facilities sa BGMP. Now, sunod diri kay Councilor Al Victor Espino, although nga subog naglubo-lubo ang cases kag alert level 1 status na kon, sila niya iniya gihapon hindi ta mag kumpiyansa kay sila niya pwede gihapon mo, may tendency gihapon nga magataas ang cases kun at aton patumbayaan ang mga measures kag mga tikang nga dapat himuon sa syudad. So gindihon niya ining ordinansa and successfully kahapon gin-approve sang konseho. Yari si Councilor Al Victor Espino. Isa ini sa pagkapna naton sang ang COVID-19 na pandemya no. Because of course kung ma-confine ka na kung makumit ka gali sa BJNP,
or sa facilities ng Bureau of Jail Management and Technology, confined ang areas, confined spaces na So ang paglaktas sang COVID-19 mas madasik, mas magapos sila maglinak na line. So din pa kamaayon nato nga mag-obra sa ordinansa nga kung sa diin once nga matapos ang proseso nga ang ining aton nga mga detainees makommit na sa BJMT facility, obra naton ini nga dapat i-subject sila kay part of the requirement nga before sila i-confine or i-commit sa sining mga pasilidades. Morsan lang dyan sa parayag ni Councilor Al Victor Espino. May araman sa parayag parte bala sa pagpatuman o kung ang mga kasuguan, national and local, based man sa natabo nga insidente dala sa NGC ground, sila nga tiamo ng isa sa nakita natin nga dapat ang mga otoridad magpatigayon gid pagpatuman sa pila ka mga peace and order nga pag-monitor agod nga balikawan, no? Bisan pa man nga tinatulong tatong insidente nga pagkapatay sa minor, hindi pa to yung curfew for minors pa kay 10 o'clock nag-umpisa. Sila nga pero tiamo na kung may kakulang ka sa pagpatuman sa peace and order nga monitoring, may tendency nga may magluntad nga krimen. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa report ni Aksyon Art Tayhupon gikan naman sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:46. Sa pagbalik natin, balik naman nga report sa patrol. Pero antes sila mga ka-aksyon, mga kababayan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpauli sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kaangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningahin. 56 na. Ibalo nato ng balik report sa ato naman nga patrol sang Patrol 2. Mga balik nga tipo naman ni Aksyon Zil Minardo sa patrol. For the meantime, mga Aksyon, ginakumpirmar ni Senate President Tito Soto III nga iginpirmahan ang committee reports ng Blue Ribbon Committee. Iginprepara sa pagpamuno naman ni outgoing Senator Richard Gordon, mga Aksyon. According sa iya, it's a report and the people should know the content of the report. Ay naibaluan mga Aksyon, madamo diri nga mga senadora nagasiling nga hindi sila magperma sang report. Ang rason kay ara ang ngalan ni Presidente Duterte. Good afternoon kay Ede Ramos. Jose Moncalteria, good afternoon from Binalbagan. Mayang hapon mandra kay Ma'am Homa Lumina. Evelyn Pomoseno, Alin Marlinco, good afternoon. Yari na ang report, gikan naman sa Patrol 2 with Action Zil Minarvo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may ngapon. Action dyan, nagdangat sa 501 ka violators ang arestado sa sulod ng isa ka simana nga anti-criminality and law enforcement operation sa kondirada simana humalin Mayo 23 at 29, 2022. Gikan sa 501 ka violators, kalakit diri nga nagkaladakpan ang 207 ka wanted persons o kaga 67 ka individual ang may kaso angot sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Drugs Act of 2002. Ano naman sa paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition kag 161 na bangod sa illegal na gambling. Sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapababa sa nga PRO 6 ang 207 ka individual na aresto pinalagi sa ginapatigayon nga 251 sa police operations sa nagkalain-lain nga police unit sa rehiyon. Sa nasambit nga numero sa naaresto, 224 diri ang other wanted persons, 43 naman ang most wanted persons. Sa bahin sang kampanya batok illegal nga droga, mayara kabugusan nga 385 gramos ng ginasuspetsuhal shabu kag 8.3 grams ka marijuana ang nakumpiskaro sa size 7 o kanang size 77 ka mga suspetsado nga ginabuluban payara sa 2 milyones pesos ang drug price. Dogang panisolis, 157 ka armas sa hang kag 26 explosive devices ay na-surrendered at kag-deposited ay gikan sa nagkalain-lain nga police unit. Ang PRO 6 nakatigayon man as nga masobra 2,000 ka checkpoint operation.
29, ma'am, no? Nagkanta kita sa simultaneous anti-criminality and law enforcement operations kung nabirada simana naton. Naglabot sa 501 ka mga violators ang aton nadakop, no? Kung sabihin na from 501, 267, 3 ang wanted persons, 67 ang nag-violate sa Republic Act 9165 o kung sa illegal drugs naton, 6 sa loose firearm, and may ara man kita 161 nga nadakop sa illegal gambling. Yes. Sa 267 naton sa wanted persons, 224 ang other wanted, and 43 ang most wanted persons. Sa aton campaign against illegal drugs, no, yung sabihin na nakadakop kita sa 67 ka individual, naglabot sa 385 grams of suspected shabu ang aton na recover, kaga 8.5 grams of marijuana. And naglabot ini, no, ang price ang ini nga mga illegal drugs, more or less mga... Yes, Action Zil? Balita halin sa patrol, Yandil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Umalis na si... Serbisyo. Action Radio Philippines Standard Time lasais 1. Madamo nga salamat sa report sa atong Patrol 2 with Action Zil Minardo upod kay aksyon ninyo Bugina sa patrol. Mga ka-aksyon, inyo na batihan na kabuusan nga papangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Ang pinaka mga bago na madalag ko nga mabalita lokal kag nasyonal. Subong hapon ang ikaupo nato ng ato naman nga Patrol 2 aton nga reporter sa patrol, Action Zil Minardo and Action Nino Bugina. Sa News Center, Action An Defensor. Dali naman sa Studio A, Master Control, Action Henry Espolgar kag Action El Rey Dotilios. Mga ka-aksyon, standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa Aksyon Balita Evening Edition na po naman kay Aksyon An Defensor. Salawat akong inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Life extension.